Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining oras mga kaaksyon sining adlaw sang Miyerkules. Pitsa 22 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayontang magainupdanay kita sa sunod sang isa ka oras kag tunga diri sa aton sining pagpangalagad. Tubtob kita sa Tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Pagadalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Kabayontang amat-amat na kita nga naka-recover sa sining mga inuras sa aton sining problema ilabi na sa wala pa kuryente kag wala sang puluyan. Kabayontang amat-amat na pila na kaadlaw mga kaaksyon. Kabayontang bisan paano marosanag ang ato sining bulan sang Disyembre, partikularmente ning Pasko kag New Year, no? Pero ti daw mapait ang iban pang mga areas diri sa Negros Occidental kay daw lampuwas pa Enero kuno masugan ang pila ka mga areas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sa mga kaaksyon sa Bugos nga probinsya sa mga banwa kag syudad? Kabayontang matamat lang ang iban sinin mga generator set ng iban sinin na pasigahan na ang pila ka mga areas diri sa Negros Occidental. What about ya sa Negros Oriental? Kamusta kamo dra mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayontang oks lang kamo sa sining mga inoras.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon niya dira sa probinsya sang Guimaras, kabayuntang nga okslang kita sining mga inoras kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapis sa klan ni Nantike kag tubtob sa mga butan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal nga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Provincial Relief Operations Center gin-set up na sa syudad sang Kabangkalan 50 milyones pesos ginpain para sa building materials sa mga apektado nga sang bagyo. Kag Gobernador Eugenio Lacson naghingyo sang bulig kay Senator Mig Subere para mapadasig ang pagbalik sang elektrisidad sa Southern Negros. Dapat ang iban nga mga area sa isla sang Panay no makabulig man sa pagkayo sang mga nasa guban sang linyada. Ambot ko na rin ang iban nga mga electric cooperative sa Negros Occidental, particularmente sa Southern Negros para mapadasig-dasig gawa mga kaaksyon. No? Sige, ato ni balaona karon sa kaaksyon na Marlon Hinovia, samtang sa City Hall naman nga balita, igabalita ni aksyon na Dale Salazar. Congressman Greg Sataya, Pausio, ginarekomendar sang NPC National nga magbulos sa posisyon sang iya sining nga amay. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa Bangkay nga nasapuan sa subas ang Barangay 31 sospitsado sa pagbuno sa Domingo sa Barangay 31 matapos nagpalagyo. Ay, pwerte na sapuan man isa nga patay. Samtang sa Nokpo naman nga balita, gikan sa isla sang Panay, mga adisyonal nga mga kapulisano nagabot na sa Negros Occidental. Samtang sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, National Food Authority Negros Occidental, may bastante nga supply sang bugas para sa pag-akomoda sang mga LGUs nga nalitan sang bagyo. Talatapan sang Vice Presidente kag Moises Padilla LGUs unang nagbakal sang supply. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Grabang, ginpadulungan kay na aga pa dito sa syudad sa San Carlos, isa o tatlo diri ang patay, isang pilason sa sunog sa syudad sa San Carlos. Samtang sa balita naman sa mga out-of-town reporters naton sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, composite team sang provincial kag city veterinarian task force nagpatigayon sa inspection sa mga karne nga ginabaligya sa merkado. Samtang sa First District naman iya mga kaaksyon, duwa ka mga biktima sang paglutanghon at tabo sa duwaman kasi paradong lugar sa Banwa sang Calatrava.
Sa balita naman sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, Executive Order number 70, nakabulig sang dako para mapaluntad ang kalinong suno kay Ibi Magalona Police Chief Eric Doronela. Samtang sa balita nasyonal, Department of Health aminado mabudlayan sa nga malabot ang target nga magpabakuna sang kapin 54 milyones ka tawo sa pungsod antes paman matapos ang tuig 2021. Kag pungsod China ho nagpadala sang 8 milyones pesos nga balor sang food packs sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Pagbayad sang insaktong holiday wages, responsibilidad sang employer suno sa DOLE. Kag DepEdo, Department of Education, nagalaom nga padayon nga magsangkad ang implementasyon sang limited face-to-face classes. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, share lang kagi-like sa aton sining programs via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. Mga ka-aksyon, i-like lang kag i-share tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, December 22, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw sang Miyerkules sa 33 kag 28. Sa unang draw sang STL 33, 28, 33, 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Alex Fuentes, Atia Kim Iriman, Barrio Garay, and Folencio Susana, no? Rochelle Folencio Susana, and may lima pa, di ko makita, Emily Hindrala, Franklin Tilivio, sa kay Valencia, Kenneth Liberty Benite Nobaldo, April Ray Olive, no? May lang pagpamati, Alex Fuentes, ara naman, si Insky Guanzon Albeya, Atia Kim Eriman, sa kay Ernie Odasco Lidas, may Micaela Gilaran, Kagawad Dimbong Jocampo, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Madam Georgia Gargasiran, kay Nolfo Dormentes, Aimee Divina Gracia, Juan Cho Albior, and Toto Dar Aguirre. No? May lang pagpamati. And sa kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor sa... Kay sino pa ni? Dali lang ha, kay ilang taon na nayo. Kay Fernie Espanyola, kag April Viles. No? May lang pagpamati. Kay Jonathan, kay Bia Jonathan, tamyaw lang sa kumariya si Star Mayo kag kumari niya Jinky Dialagdon. Salamat gidalin sa kay Jonathan Bea. Kay Joe Hamilano, may lang pag-monitor Joe. And Jeneline Bandoha, may lang pamati. Merry Christmas din. Tamyaw ko lang pamilya ko sa syudad sa San Carlos. Halin sa kay Jeneline Bandoha. Valencia Kenneth, salamat gid Valencia Kenneth. Thank you gid Idola. Raymar Hicano Haliasgo from Valladolid, salamat gid Raymar. Alex Fuentes, ara naman si Atia Kim Eriman. Atia Kim, ara naman si Ernie Odasco Lidas.
And Kagawad Imbong Jocampo, bisan wala kuryente sa mao gamonitor gyapon na si Kagawad Imbong Jocampo. Barrio Garay, may lang pamate Sige, gamonitor lang sa cellphone kiti wala mga power mo. Kay Georgia Gargasiran, panginangin sa ugsaran. Amo gani man. Amo ginang mayo gid Georgia. No? Salamat gid Tomas Bronyola, kay Chichi Minieza. May lang pamati from Singapore, si Chichi Minieza. No? And Jima Makilan, thank you gid sa paniaga. Kay Jima Makilan. Thank you gid Mayari pa? O, sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban. Sige, daligid lang mga kaaksyon Stand by yan Matagtapila ka mga commercials, tapos balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Gina-offer sang malak. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa nasa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras, 12:17 na. Irigma na, palanyaga na sa may mga palanyagahon, pero sa way pa, paghimos na, no? Para makapanyaga na kita, dugay-dugay, no? Dari kita na standby, Aksyon Alvin Graba, mangisayod tatuan na sa San Carlos City, live extension coffee mix na, no? Kaya
Graba mauna tanay sa patrol no ini may kang tanan anong pinaka-latest boso-boso man niyo tatlo ka mga kabataan niyo kag isang pilason sa sunog nga natabo sa syudad sang San Carlos kagabi. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba from San Carlos City. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagapabilin sa Troso Elementary School ang 15 ka pamilya nga nadulaan sang balay sa sunog kagabi sa sitio Troso, Barangay Bulwangan sa siyudad sang San Carlos. Samtang temporaryo naman nga nakaya sa DSWD ning bangkay sang tatlo ka mga minor de edad Aksyon Rex nga napatay sa sunog kagabi. Kuan diri Aksyon na Rex ginahulat man sang mga katapo sang bumbero ang desisyon sang pamilya kung saan ipalubong o kung ipalubong insigida ining tatlo ka bangkay sa mga kabataan. Pero ano ni may mga tulan na lang ni Aksyon Alvin? Na Aksyon Rex na kuan na bala Aksyon na Rex. Sila? Puskid ni sila. Oo. Ako ang gini Aksyon na Rex sunod dire kay FO1 Neil Bendillo sang ginusisa sini ang bangkay sa mga biktima Aksyon Rex pero tinagin naluto o kun ba na sunog Aksyon Rex amo ni ang kuan kay daw nagkupos gani ang sa isang mga kabataan kag ginahulat na lamang Aksyon Rex ang desisyon sang pamilya kung ini gilayon ipalubong o kung ano ang mangin desisyon sila kay gahulat man ang DSWD sa siyudad sang San Carlos. Nga way din sila masalbar nga tatlo aw? Ang pagpahayag man diri Aksyon Rex una nga pahayag diri sang tiyo abi sang mga biktima nga si Romeo Catalan allegedly ginsiradan sang Iloy. Actually diri nag-umpisa ang sunog mo. Nag-umpisa ang sunog sa puloy-an ni Mary Ann Sombesi. Ano ni sa mga biktima? Amo ni ang Iloy sang duha ka kabataan kag nagaserbi nga tiya man sang 9 anyos kay nagkalamatay diri Aksyon na Rex pwede naman ni ma-mentionar kay si Early John Sombesi 7 anyos kag ang iya sini nga manghod nga si Cheska Sombesi 3 ka tuig ang edad ini ang gina-report sa subong Aksyon Rex base ini sa record na sa mga bombero sa siyudad sang San Carlos kag ang napatay diri ang kapakaisabi sining kun hinablos man ni Mary Ann Sombesi nga si Rose Jane Sombesi 9 anyos siyang di katuig Aksyon na Rex. 12 man to? Kagina nga base kay sa pahayag ni Romeo Catalan 12 anyos pero sa record Aksyon Rex sa Bureau of Fire Protection siyang katuig ini kunti kagina si Early John gani is 9 years old pero may nisla upod sa sulod sang puloy aning tatlo? May upod ni sila ang ila sining lula Aksyon na Rex ang ilan sining lula si Rosalia Sombesi nagbalik sa pagkabata bala. Si Pinta anyos na ni siya. Daw mali-malion. Malion na ni siya Aksyon na Rex kalit na lang nagagwa. That is why isa diri sa pahayag man gani ni Romeo kagina nga sarado ini ginlock abi sang tag-iya sang balay o kun sang Iloy abi sa mga kabataan. Naglakat nagwa para magpa-load. Oo, amo ni siya. Pero kagina, palapit tinta kagina Aksyon Rex. Dito sa evacuation site sa may Troso Elementary School, hindi siya may istorya gid Aksyon Rex, no? Guys, historical, and at the same time, may mga panahon nga gahibi, palapitan mo, wala na gid siya sa tingog, Aksyon Rex. That is why nga nakitaan taman ang sitwasyon. Bisan ang mga bumbero, ang grupo abi ni FO1 Neil Bendillo, ang nagpalapit pero wala pa gid sila so far sa may nakuha gid Aksyon Rex and that is why ang nakuha pa lang nila nga ini mga informations gikan man sa pakaisa naman kag utot abi ni sang biktima abi o kun sa mga utod ni Mary Ann Sombesi. That is why nga galibog pa ang ulo nila sa karon nga kay ang decision itself ginahulat man Aksyon Rex mo ang desisyon ni Mary Ann
kung bala ini ipalubong o kung saan man ipalubong. That is why sa karon pakigangot man ang mga katapo sa bumbero sa siyudad sang San Carlos para Pero ginalinan sila isang sunog? ang ginhalinan sang sunog Aksyon Rex kandila kag inagkingki bala. Ang natabo diri Aksyon Rex Friday pa lamang sa kasagsagan sa Bagyo Odette na umpisa na diri ang nadula ang ila sining kuryente matapos nagkalatumba man ang pila. Why na sila power matapos So gagamit nagkalatumba. sila sang kandila or kingki? Oo. And ang natabo diri Aksyon Rex may posibilidad sunod diri kay FO1 Bendillo nga base bala nga natumba ang ining kandila kag nagrekto sa diretso abi sa combustible materials or base naman nagtumba ining kingki nga that is why nga rekta man sa combustible materials kag madasig Aksyon Rex nga naglaptak Makot. ang Sa ilagin kalayo. pulo yan naghalining kalayo. Yes sir, sakto na Aksyon Rex nag-umpisa ang ining nga kalayo sa umpisa sa balay ni Mary Ann Sombes Aksyon Rex. Now sa karon sa saya at initial 14 tanan ang nahalitan sa sining nga sunog. 12 Aksyon Rex totally damaged. Duha ang partial samtang ang iban pa diri gida paabot man base pa lang kung may ara pa magpa-record kad kung magpalagas bala kung may nasunugan pa sila kay sa karon sa isip kung sa investigasyon ni Bendillo upod man ang iban nga arasan investigator 14 gid lamang Aksyon Rex. 3 napatay, isa ang napilasan. Ari ang pahayag ni FO1 Neil Bendillo. Pero sa karon sir, na-establish na mo na more na-start ang sunog. So, sulod yun silang balay. Wala mo tayo kurente, wala tayo source of electricity diri. Ginagamit lang sa balay is kandila. So, possible na motor parang hinungda sa sunog dato sir. So, butin ganun sir, totally damaged is 12, partial damage is Yes sir, mga nasa duwa sir. duha. So, all in all, is bali 14. Yes sir, yes sir. Oh. Pero ining ng mga na pamilya sa nagkalamatay from 3 to 9 years old. Ano ni sila sir? Isa lang ni kapamilya. Yes sir, ang duwa ka magsuon, tapos ang isa ni tagsa nila. So, anak sa kaluwa sa ilong mama sir. So are they all staying in that video? Yes sir. Yes sir, isa lang sila sa kwarto na natulog. Para sila sa kabalay na. Ano oras exactly nagluntad ang sunod sir? Nagtawag sa MOA sir, alas 8:15. So, naka-respond. Hindi man kadayon, isang layo kayo ang city proper, grip 6 pila pa kilometro. So, makita ninyo na nawala dyan yung dako ang sunog. So, ang problema lang dyan nato is natin casualty na nagtabo. Asa sini sir, naabot tayo na samaran? Siguro sa mga minor injuries lang, siguro mga scratch o mga doktor sa Banat. Pero major o mga grabe na mga injured wala sir wala. Ang bangkay karon sa sini mga minors sir? Sure, na-turnover na to sa barangay sa BHW. Then, i-turnover po nila sa City Health. Depende sa pamilya sir kung ipalubong ba nila dayan or dili. So, ang ara-aron sa city proper ang bangkay ni Possible na sa City Health sir. Depende na po sa City Health kung asa na po ninarariyan nila i-turnover. Depende po sa pamilya sir kung sa ilang desisyon kung palubong ba dayon. So, mag-isot na dito yung mga identify sa mga bata. Okay, oo. Sa disposition niya sa karon sir nakabalik pud mo. So as initial nato kung dan taon gid ang kandila sir. Yes sir, yes sir. Mo na tang number 1 na konra no. Pero dili sa tamo final sir kasi karon mga instances na mausap ato investigation. So mo na sana sir sa pagkakaroon ng interview na mo ang isuon sa mama, di na interview ang mama. So mo po na iniano na gagamit is lang kandila niya. Pagkitabo ato ang mga bata na nasulod sa balay. Kaya mama nila ka kuno something na igipalit or na igiadto. So pagbalik nila, pag kita nila na ang asog ang kalay na kuno sulod sa balay nag-start dito. So kung nan taon naton sa pila ka oras ang atong fire operation sir, nasa siguro sa mga 1 hour more or less. Aksyon na Rex kabahin gid lamang inisang pahayag ni FO1 Bendillo diin ang sunog Aksyon na Rex naglabot gid lamang sa second alarm.
report nagikan sa patrol with aksyon nani Kirao, ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa natabong sunog sang kagabi. Mga 14 ka mga puluyani nagklasunog, 3 ang patay. Ang pilasunto normal lang naman, gamay gid lang mga kaaksyon, no? Munang record sang Bureau of Fire Protection sa syudad sa San Carlos, no? Live extension super fiber anay kita, no? May connect. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials. Graba, kantuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar, mapa New Government Center kita, mga kaaksyon, karon dugay-dugay standby, kay may winner kita dre sa Pamaskwa sang ERB, no? Karon lang dugay-dugay. Kag si Pausi ginrekomendar ko no, si Pausi bata ni sa sang anay the late councilor nga si Elmer C. Ginrekomendar siya sang Nationalist People's Coalition National nga magbulo sa posisyon sang iya sining amay. Pero anong natabo, may diri reaksyon no si councilor Congressman Greg Sataya. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, lain ang recommendation sang NPC lokal diri sa Bacolod City, samtang lain man ang recommendation sang NPC national kung sinugid bala ang magabulos sa nagtaliwan o nabakante nga posisyon ni the late City Councilor Elmer C. Action Rex kinagtaliwan last June 25, 2021. Sa pinakaulihing update, according diri kay Bacolod Congressman Greg Sataya, nagaserve bilang district chair sang NPC diri sa may syudad. Ang NPC National Action Rex, headed by NPC President Tito Soto, Senador Soto, ang nag-recommend, according sa iya, ang liderato ng NPC National, si Pausi, amo ni siya ang anak ni the late Councilor Elmer C. nga dapat amo ni ang magabulos sa nabakante nga posisyon sa sangguniang panglungsod Action Rex. Sa information sa kongresista, ang communication, ang mga sulat na padala na sa Office of the President kagiyadaman sa Department of Interior and Local Government Action Rex. Nagpangusita si Gasray Action Rex kung ano bala ang nanging basis sang leadership sa NPC sa pagpili sa magabulos. Kag gin-inform siya nga traditionally Action Rex nga kadto pa man ang rule gali sang NPC National kung sino nga ang nagtaliwan dapat sa pamilya Action Rex sa pagakuhaon ang magabulos. Rason nga ti amo na ang recommendation is si Pausi nga karon nagapapili man konsihal si dalon sang team Asenso Bacolod Action Rex. Kung madumduman ang NPC diri sa may lokal nga before most of them mga miyembro sang Grupo Progreso, ginirecommend ni Action Rex si Marlon Solidom no nga ti karon NPC sa gihapon ng nga partido. Ang natabo to nga recommendation na pinakadlaw antes nga nagsaylo ining mga former NPC pakadto sa Nationalista Party Action Rex. Pero nagpanugyan diri si Gasataya nga kulaton ang final no nga decision sa Office of the President kay hindi man niya to Action Rex i-preempt pala ang mga desisyon sa nga talatapan ni Presidente Rodrigo
Duterte. Haring tingog ni Congressman Greg Asataya. Yes, as to Pausi, I think siya ang gin-endorse ng leadership ng NPC. I think the letter was already sent to the Office of the President. And I think tuwara na sa DILG. But also, I asked the leadership kung ano ang basis because there were two who were interested for the position, Marlon Sudidong as well as Pausi. Ang balsa kung Section Mendoza. Ever since ang iyasang NPC kung sinong pamilya nga namatyan, dira na nila. Ano sa batean ng tingog Greg Asataya? Kaya kung instruction na sa recommendatory pa lang niya ang nagkakatabo kag TR ay nasa gihapon sa Office of the President. Pero san ugid mapungko si Pausi? San ugid siya? Wala gid action rex ang concrete nga petsa kun one gid. Kaya mo to nga basang kongresista nga hulaton ang mga indesisyon kag outcome na sa Office of the President sa mga communication aran ang action rex kag forward naman sa DILG. Ti ang mga action rex nga before may mga pronouncement nga ti ang NTC diri sa may lokal. Si Marlon Solido mang ila sini nga gin-recommend pero ang NTC National si Pausi naman kagti amo to ang basis according sa kongresista nga traditionally kung sino nga opisyal dira nagtaliwan kung sino dira niya nga pamilya dira pagakuhaon action rex tiyang mo na to kambal ni Gasataya hindi lang niya duyag i-preempt ang mga desisyon sang Office of the President Action Rex sila binang close to 6 months na nga nabakante ang posisyon sa City Council Action Rex. Before talin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon dahil sa Lazar, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa Aon Balita kal serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dalagi lang Aksyon Marlon. Kantuan tanang balita ni Aksyon R. Tayhupon. Mapa-special assignments kita. Ini may kang tanan sa NFA Negros Occidental. May bastante kuno nga suplaya sang bugas para sa pag-akomoda sa mga LGUs nga nalitan sang bagyo. Talatapan sang Vice Presidente kag Moises Padilla LGUs una nga nagbakal sang supply sang bugas. Ibaloon tabi, Kuya Bakson Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Dua para man ang nagbakal sang supply sang NFA di sa Negros Occidental nga muning buffer stock tila gina-preparar para sa pag-provide sa mga LGU nga nag-request sa pag-purchase agud di padala sa mga nahalitan sang bagyo Odette. Ang una diri nga naka-request sang 1,000 sacks sang bugas sa muning LGU sang Moises Padilla kag opisina ni Vice President Leni Robredo. Pero sunod diri kay Negros Occidental NFA Manager nga si Epifanio Cosca, bastante subong kay sobra 50,000 no ka mga sako sang bugas ang yara sa tatapan or warehouses. Tatlo hindi ka warehouses ang NFA nga gina-preparar kag ginahulat na lang ilang coordination sa LGU kag DSWD. Dugang padari ni Cosca nga subong ato sa Iloilo kaya nagapangita pagit sang dugang diri base may mga stocks kay padala sa Negros Occidental. Huraton niya kung maramay mga additional na mga supply. Now, particularly sa epekto sa Bagyo Odette Aksyon Rex, isa nila ka warehouse sa Ilog, Dras Dangkalan, sos may panapower portion manggalito sa warehouse nga nakakasag na Bagyo. Di may lang madasig man na magtrabaho ang assigned dito ng personnel pagi kay Sir Maverick ni Sahon at least ay ito halitan ang ila mga stocks sa bahin sang Ilog. So wala to na sunod sa iya kung may aragin man sa mag-request gila yon nga mag-response ang iya
kalatapan. Yari si Pipano Koska, ang si manager sa NFA Bacolod. Sa aton yung isa ka warehouse may na partially damaged to. Anyway, na-contain naman natin. Maayo man ang aton nga personnel to, basic siya mga action. It's a matter of controlling and immediate action, so we are possible na eliminate ang mga damages. Ang amon nga mandate is to provide them the volume they are needed for the calamity, no? For the emergency, no? So we are ang part namon gina-situate kung ma-sufficient ang volume in case nga ang mga LGU kung DSWD for the relief assistance nga needs nila. Amo lang ng aton. Ginaride ko sa mga staff pa. Ang naka-response lang is duwa Mrs. Padilla nag-purchase na sa aton for mga 1,000 bags. Then distribute nila to the affected constituents. And then one of the is the office of the Vice President. Ginahulak pa namon ang action at ang mga kwan. Sa napalayag di Pipano Koska, manager sang NFA Negros o Salantal. Ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo ipon magkaaksyon din kaman nga bayan sa Pinas. Laputan ka sa kamang balita kag serbisyo sa Masartayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Artay Hopon. Balita gikan sa special assignments. Daligid lang mga kaaksyon. Standby aksyon Marlon Hinovia and standby aksyon Brian Morden. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media